Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Kinkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippines Talonay, Maras 9:47 sa liwat mayong gabi Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang ato sila mga suki katag palabati sa tabok sang kadagatan. Isla sa Panay, probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Clan Antique, part sa Palawan, part sa Masbate, sa Kutob, Liwat, Marabutam. Sa ato sila nga broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi, welcome diri sa inyo palatuntunan, Aksyon Night Patrol Program. Karon kadlaw Miyerkules, petsa 28. Nagapabiling kita gyapon sa bulan sang Hulyo sa tuig 2021. Miyerkules namang edisyon sa siri nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton siri nga news team. Aton siri nga mga correspondent sa liwat na Manila sila padulong sa pinakaulihi labas natipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry, aton sini kapolisan sa Central Southern, kag Northern Negros, dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini nga Patrol 2 Crosswind Patrol, katimbang sang aton sini nga pagpangalagad kada gabi, kay na para kanambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. In fact, may mga ginrespondira na nga mga aksidente sa dalanon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is, way taman ginapangayo pang Miyerkules nga edisyon sa Patrol 2 sakay Aksyon Edinaboso. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Papang Nixon Tahong
ang aton man nga pagbatay, update sa mga balita national, international, update sa COVID-19, breaking news, flash report, ginatutukan ni Aksyon ang Defensor sa aton nga news center. Pag-update kita sa aton siring nga mga technical partner diri sa studio A, Master Control sa technical side, Forza ni Broadcast Engineer Oliver Pason, backup diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Tarong, Sirad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo, sinalagad ang kormahan sa siring nga palatuntunan. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, off diri nyo ko sa nabilin isa ka oras, 11 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Una kabayan sa ato sila pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kaluman sang D3 Vayo sa muna sa ato makakaksyon nga ko sakay ka mo sa mga salakyan nyo bla. Sabi ko nakadrink ka ba o nonoy hinahinay gid para pag pauli nyo sa balay nyo, why disgrasya, why sang problema, kabudlay nga magpadasi kadagan nga wala ka manang sang ginahingagaw kag hindi manang emergency, budlay na kayo nga nga sa kadagab inyo nga pagdaragan kay madulom kung kisa nga atong daranon na kay tanan labi na gid sa mga kurbada nga mga dalan, sa mga intersection nga dalan, extra careful gid kita ha. Basta gani mga intersection nga dalan, ang tendency mo gid hinay ka, lantaw ka sa wala tuo at tubang likod para sigurado. Okay? Mayroon iba niya nga bisan na intersection ba, kapaburhot lang, sila mo highway na ginadalaganan. Kung may mga haras-haras may mga driver, laban kagid sa salpok, laban kagid sa Bal David. Amo na nga hinay-hinay lang kita sa ato sila pagpadaragan. Kung nagadala kita sa aton man nga mga salakyan. Ang aton man nga reminder, permi diri sa inyo siring nga palatuntunan, extra man nga paghalong sa gihapon i-sustain ta ang ginatawag nga health protocol, social distancing, wearing face mask, face shield, ang pagpangugas gamit gid ang habon. May mga eksperto gikan sa aton sining nga Okta Research nga nagasiling dapat andaman ang ining haladlok kag makaralaton nga Delta variant. May mga suggestion na ang Okta Research na dapat before magabot ang bulan sang Agosto, kinahanglan ang gobyerno maghimo na sang tikang kag pamagi. Sa first week pa lang sa bulan sa Agosto, dapat may mga measure na nga himuon ang aton gobyerno. Hilabi na ang pagbaylo sang aton quarantine status. Kaing ginakadukan sang Okta Research kabasi kon dason pata second week pata sang Agosto maghulag or third week sa bulan sa Agosto or sa katapusan sa bulan sa Agosto kita maghulag, base makibot lang kita nga madamo na ang nangin biktima sang sining makalalaton nga Delta variant. Amo nang gina-forecast sang Okta Research na kinahanglan antes magabot ang bulan sa Agosto, pagpatak kag pagkadto naton sa Pizza 1, kinahanglan may mga pamaagi na nga himuon ang aton nga mga LGU. In fact, ang pila ka mga mayor dito sa Luzon posible magabiting na sa ila sini nga mga
departamento agod nga maistoryahan kag maplanuhan sa insakto kung ano ang dapat ipatuman nga quarantine protocol or health protocol, quarantine status in short. Kinahanglan nga sila isang Okta research, kinahanglan nga medyo instruktohon sa gobyerno ta pagtupat na sa bulan sang Oktubre or Agosto kay do kahaladlukan gid kay do amat-amat nga nagasaka ang kaso sang COVID variant o kon ang Delta variant dito sa Luzon. Nabatyaga na sa pila ka mga eksperto sa ikaayong lawas. So dapat ang challenge ang Okta Research sa gobyerno ta first week pa lang sang August sa mga lugar nga may mga madamo sang kaso sang Delta variant kinahanglan nga istudyuhan na kag ipatuman ang instrukto nga health protocol. May mga suggestion nga dapat i-lockdown gid ang mga lugar nga daw nagsaka ang kaso sang Delta variant. Bisan 2 ka semana lang nga lockdown anay. Kung hindi maayo ang gobyerno sa pag hikot sini kag pag plano base makibot na lang kita, hindi imposible siling sang Okta Research na base mahampak sa tag 5,000 ang mga biktima sang Delta variant sa kada bulan kung hindi ina pag instruktohon sang aton gobyerno ang aton nga mga health protocol. Although nga hindi pagid man alarming ang Delta variant cases especially sa Luzon, but siling sang Okta Research dapat ang gobyerno maghimo na sa pamaagi nga kung pwede palang mapunggan ta anay ang massive nga lapta makalalaton nga Delta variant. Diri sa aton sa Western Visayas sa pila ka mga syudad kag probinsya ara gyapon ginasustain ang instrikto nga pagbantay sa aton nga mga border control. Ilabi na ang mga nagatabok alin sa Panay pakadto diri sa Negros, same man ang Negros kada nagatabok dito sa Panay. Kaya hindi pa malipustanan nga may mga kaso na ya sang Delta variant kana monitor dito sa Panay, especially sa probinsya sang Antique. Amo na nga aton nga mga LGU, ang aton nga mga provincial governor sa mga probinsya diri sa Western Visayas ang nagahimo naman sa ila sini nga pamaagi nga posible ipatuman man ang pila ka mga instrikto nga health protocol tungod sining makabignaton makalalaton nga Delta variant. Ini nga porsyon sa ato sa nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalabas ang D3 Bayo ang pinakabago garantisado pag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa
Action Radio Philippines Standard Time. Las 9:59 na. 1 minuto para bilhin antes kita mga po angot sa alas 10. Dugay-dugay curfew na. Himos na ha. Amat-amat na. Kasi labayan kamo dira sang mga kapulisan ato nga nagapatigayon sa Police Visibility Patrol kag Saturation Drive. Ayaw na kita magpasaway. Puli na para nga hindi kita agyan. Basya mo pa ng ikapriso mo sa selda sa aton nga mga police station. Action Radio Philippines Standard Time alas 9:59. This time check tang ato sa Liga Patrol 2. Ato sa Liga Coastal Patrol kapos taon ta palibot-libot naman action Eden Aboso sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. May mga girespondiran na sa action Eden di prano pang aksidente sa Darlanon. Siprat lang ito yan. Ito ka motor to. Ito na sungkit. Sa ako mungguana isla ya. Ako nakabunggo siya. Yari sa action Eden Aboso sa observation report sa ato sa Patrol sa Miyerkules nato sa Papalagad. Action Eden, may gabi. Please come in. Good evening, Actionary. Kag sa tanan sinin natin yung mga ka-action. Good evening, good evening. Sa tanan man yung sponsors ni Heidelin Diaz. Basi may salusubra, kamudiwa. Pwede man sa akon. Kamusta ang tiyempo Action Eden? Gaulan, why? Wala, Actionary. Makanay-kanay ang panahon subong. Kagina lang to yung sang aga. Na nagbuo ang ulan. Tapos nagtagiti ang init. Tapos nagbubo naman liwat ang ulan. Tapos nagtagiti naman liwat ang init. Subong Actionary ka tulotawhay. May bulog bituon tagani subong ho. Pero wala kita kabalo kung basi karon sa kagahon. Mabubo naman ang ulan. O kung ano naman nga sitwasyon. Yung pinagusto lang sa parehas mo na sang quarantine restrictions. Kaya pinagusto man lang Actionary ka kung ano-ano naman depende sa mga desisyon sa natin sa mga health experts kaya sila lang man dira kabalo. Kaya July 28 na subong after 3 kadlaw Actionary mahibaluan ta naman kung ano ang aton sininga kapalaran. Do amo nang ginahulata kada bulan o kung kada kinsinal labot sang sweldo amo pa nang ginahulata Actionary kaya ang aton sininga kapalaran nagadepende dira mo kung ano naman ang lakat sang aton sininga pang adlaw-adlaw nga tanan kung ano naman ang dapat ipatuman, ano naman ang dapat hindi paghimuon, ano ang dapat paghimuon. Pero tinakatatak mo na sa aton nga kung anong dapat himuon. Nagsuksos ang face shield, face mask, social distancing, kag kung may tsansa, magpabakuna. Yes. Kaya nag-unaha. Subong grabe, nag-Actionary kaya acceptance rate sa aton sining mga ka-action when it comes to bakuna, ang paghahambalan. Kaya mo na to gani ang rason ligat nga basi, damo gapalayag nga basi, mangin super spreader ang COVID-19 vaccination. Pagod nga, bisan wala pa nakapaschedule ang iba, nag-walk-in sila yan, nagpakig sa palaran, bala kung baga-Actionary. Bisan hindi makumudar, okay lang, kung makumudar, mas mayo man. Pero nagadali na gitang tanan, nga mabakunahan, sa bagay bulig, muli sa aton sining gobyerno, para malambot gilayan ang herd immunity. Ang isa lang sa problema, kay kulang ang vaccine. Amo na da. That's why, kung may chance pa lang, kung nakaschedule na ikaw na magpavaksin, hindi na napagpalampuwasa nga adlaw. Kay basi hindi na magbalik na ipatawag kaliwat para bakunahan. Kung ipatawag kagin man sa San Ohana, ipatawaghan kay kadamo-damo kay Actionary sang galinya sa mga vaccination sites, dumati na pungulay na mo ang mga tao na tungod nga may mga nag-insert, may ara sang wala nag-insindihan na isang schedule, wala nag-insindihan na isang patakaran, kag kung ano-ano pa da. Kag ang iba na Actionary may pipila sa gihapon ka mga ka-aksyon nga nagapili sa gihapon sang bakuna, bangod man bala sa mga misleading na contents sa palayag nga mga bag-o nga discoveries abi sa aton sining WHO o kon DOH tikis ay niwan mabasol to Actionary mo mga tawo pares kagina may nagwa naman nga balita nga mga nagpaturok sa Sinovac vaccine kinanlan sang booster shots nga another Sinovac so titaklo na yung mga amo na Actionary nga sitwasyon pero
let's leave it sa aton sa mga experts na wala nagauntat sa pagtrabaho, wala Yes. nagauntat sa pag-usisa kag sa pagtuon kung paano ta ini mapa hagan-hagan ining COVID-19 kay ti daw damo na generic nagalos hope mo wala na giniguro tsansa ni nga madula ni wala mamigado ni ang gagabaligya lipstick kay hindi nakapalit pang lipstick ang mga babae tungod niya nagasigi na lang kasuksok sang face mask kay amo na ang naanaran tas buwang generic mo masubray sa nakatuig nga nagasuksok-suksok ito sang face mask para protektahan ang aton kaugalingon, aton pamilya, aton komunidad, ang generic no kay tiga bumirang lang nimo kay hindi mo proteksyonan ang imo kaugalingon mabalik mong yapon sa imo kay may malapnan ka, mabalik mong yapon sa imo kay malapnan iban nga tawo sa makalambot naman sa imo. Ti sulit lang naton sa nga opisyo. Pero ti ang mo pag nabulbudlay action Eric sa mga dapatuman bala sa mga pagsulundan especially in relation sa COVID-19 kay ti pag upa lang natapatuman isa kasi mana guro grabe kay stricto sa implementasyon, grabe kay stricto pag patis ang tao. Pero sooner or later, magdugay na wala na. Para subong, di ba lang aton sininga curfew, alas 10 ang generic, no? Te, alas 10:04 na. Although 4 minutos pala nakaligad, yan kaya hindi wala stricto nga ma-implement kidayon action Eric. Kaya ti may mga consideration man ang aton sininga mga kapulisan. Pero ti hindi. Do, kumbaga ko ikaw ba maglantaw, normal citizen, do hindi yan normal nga alas 10 yung subong niya. Damo sa gihapon sa tao, understood, abi mo nagabaligya, nagahingagaw, paubo sa ila, sininga, baligya, pero may ara pag i-action Eric, mga grupo, sa mga kabataan, hindi mo na sila ganitan, pwede kagwa, ara yung sigad sang dala, naga-istorya, naga-ininom, nga hindi man pwede kainom, kaya may liquor ban. Tapos naga-istorya pa sila, wala pa nagasuksok sang face mask, naga-uba pa sang bayo. So, it's a safe bala action Eric na normal lang sa gihapon ng tanan. Kaya mga kisabudlay, kita implement stricto doon mga into. Kita nga sige kapati-pati sa sulod sa isa kasi para, lakat na ta, puli na ta, kay duwi-duwi alas 10 na. Si madakpata, subong niya, consider lang na ni sir, consider lang na ni mama, ni PO1, ni PO2, dira. Kaya balunta lang nga papuli ta. Ang balunta lang nga may meeting ta, ang balunta lang nga may amuniti. Do kabudlay gina action Eric. Do wala gid kadalagan kita tanan kung amo lang na puros amo lang na action Eric. Dapat wala sa curfew 9 or 9:30 o adjust na ikaw mambal na ikaw manghimos na ikaw sa pagpauli para hindi ka maabtan sang alas 10. Kaya ang iba niya pag ambal alas 10, pagtapak alas 10 amo pa na yan, bali na puli pa. Si maabtan sang curfew, dakpon ni ma'am kag ni sir, mangakig pa. Kaya balon nga ay butang sa prisuhan nga wala social distancing, basi dira pa ako malapnan sa inyo nga facility. Kaya kabudlay vlog shot na Eric, kasi ako mag-istorya, wala ka mag-deal ka sa mga maalam pa sa imo. Tag may ara man sa kagalingon nila nga ginapatihan, ti kabudlay gid ina. Kaya ti malalisay lang ka mga duwa, matapungulay lang ka mo, wala gid sang insakto. Kaya wala gid sang may mapabor sa inyo nga duwa. Amo na action Eric, ang downside sang aton sa curfew, amo na kaya temprano pa, ang mga restaurants, taga-sinera, diyon naman sila kay may mga empleyado sila nagapauli ingagaw man nga tanin di mabtan na last 10 at the same time sa mga customers hindi na sige last order bill dayon pagkatapos sa inom last order bill naman liwat sulit lang siya Eric hasta nga malambutan na lang ya tungang gabi dira tay awan mo kahulat ang mga empleyado nga nagahingagaw man mind you sa mga customers okay lang na sila ya kung hindi pa curfew pero I mean to curfew na kasi kaluluoy dira ang tag-iya sang mga kalan-an abi, sang mga ginainuman nila, kaya ti amo na yang isyuhan ticket sang kapulisan, kag kung medyo gulo gabi natin i-detain, kag hulaton mag-aga, pati hassle naman para sa ila. That's why, sa tanan nga bagay, prevention is better than cure, gid action na Eric, no? Yes. I-prevent mo na madakpan ka para hindi na da ikaw magtulog sa prisuhan, hindi na da ikaw mag-inarte nga mahambal ka nga, ay basi, diri ko malapnan, kikahig ko, kaamo ni, kaamo to. Ang kabalok action Eric, ang kita nga tao, hindi kita maubusan sang reklamo, pero ti, ginahimo, kisa hindi taman bala, manigar sa tao nga makareklamo sa kay una bes taxpayer tapos may kinaiya man siya nga pagpati may poder man sa paghambal
Dan, amo na mga case action, Eric, mga kumbaga mga factors ba lang nga nagapagamo sa kalibutan. Pero ari ta sa mundong ibabaw mo, life is unfair kag hindi niya perfect, action, Eric. Pero na-notice action, Eric, so sugod nga sige balak alas 10 ang curfew. Niaraman sa aton sini mga kapulisan nga nagalibot sa tagsa nila ka mga stations. Pero kung na-notice mo, action, Eric, pila na ni Kasimana, kung wala may managaluntad nga aksidente, kalinong gid sang blatter book sa aton sini nga kapulisan. Ambot kamusta siguro ang ila sini nga mga achievement o kon mga accomplishment report, kiti wala sila choice. Kung mangdakop sila, madugangan naman ang ila arrested person, action, Eric, kag diin nila ibutang. Idasok naman to nila sa ila custodial facility nga imbes 30 lang ang capacity, ginhimo 15 kay tungod nga COVID-19 pandemic, pero ang unod 57. Amo na ang bulubudlay kisa action, Eric, no, apektado gid ang tanan bisan sa anong aspeto tungod sa COVID-19, apektado ang tanan. That's why nga padayon ang pagpangabay sa aton sining mga local officials, ang ordinaryo nga tawo, ang ordinaryo nga citizen, nga tani himuon ang tanan, ipaiway walang mga kalipay dilang ara malang around the corner, or pwede malang siya maliwat nga kalipay kung matapos ng COVID-19 si para malikawan danay. Presto action, Eric, sa Tokyo, kundi naga-Tokyo Olympics 2020 pa na, kagin pa isol na. Si may reported kay ina nga all throughout the pandemic, umpisa sang nagsugod ang pandemic, kagapo naka-record ang Japan sang ila pinakadamo nga na-record nga COVID-19 positive sang isa sulod sa isa ka adlaw nga naglambot action, Eric, sa 3,000. Very overwhelmed ang ila sina dito nga mga hospital. That's why may mga citizens to gyapon sa Japan nga nagapatigayon sang rally protesta calling out actions, Eric, sa mga organizers sang Tokyo Olympics na kung mahimo pauntaton o kung mas istriktohon ang ila sini nga mga health protocol para hindi iya malatnan ang mga citizens na ara dira naga-star sa Tokyo, action, Eric. Kaya kasi hamba nila tuloy ang buhay mo. On the other side naman, mambalaman nga tuloy ang buhay. Kaya bisan may COVID-19 pandemic, padayunon lang yapon ang naanaran, padayunon lang kasadyahan. Galing kay ti amo na ang budlay kung wala naga intindihanay. So far, action, Eric, diri sa palibot ng Plaza Publica, medyo nag-igpat-igpat na liwat ang aton sining very beautiful and expensive tower diri sa may syudad sa Bacolod. Kaya nagahatag kasanagan, kag kumakatangla, ikaw dumakambal ka man nga brado ka nami isang kabuhi. No, bawi-bawion mo na lang kay kamahal-mahal na daan sa nga aton sining tower. Ti, sige, okay lang na. Pero ti, subong may pipila gapon kaluoy sa aton sining mga ka-action nga may mga nagatulog sa gapon sa simbahan. Pero grabe ka immune sa election, Eric mo, wala pa na naga-face mask, wala naga-face shield, nagahigda sa dalan, sa salog lang da nga yami nga semento, pero wala man sila na pero kisa kung tamaan ka tinlo ang tawa mo pa na yung nagaka-apektuhan ang mga nagamasakit sang most of the time. Sa may Plaza Publica, action, Eric, sa mga waiting shed, madamo man sang mga ka-action naton nga ginhimo na nila balay na diri nga area, kag tulog-tulog lang, no, nagatulog tapos pagkaaga bugta naman sila kay ginasaway-saway sila, no. Pero presto sa MGC area, action, Eric, hindi ito nga walking, bisan tungko lang sa sigad nga sa pulungkuan sa semento, pituhan nga na sa gwardiya, kaya ako kagina na pituhan ako, minsan duara lang ko sa Yabal, action, Eric, sang sa lapit lang parkingan sang NGC, kag wala ko yan nagtapak gid sa hilamon sang tubang ng NGC, pero yung pituhan ako kagin saway. Kaya para hindi magsunod ang iban, kaya para hindi maghambal nga ba nag-abusar ang action radio, tungod action radio papasugot lang, hindi pwede, wala sang exception, action, Eric, no. Once nga naglapas ikaw sa healthy safety protocols, dakpon ka gid ikaw para ugaring sa penalidad para hindi na ikaw magliwat pa. Sa aton siniwag ka-action, bantayan na lang ang dugang naton nga balita sa pagbalik report man diri sa Action Night Patrol. Action, Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Salamat gid aksyon na po sa Yabet sitwasyon sa Bacolod sa idlay sa aton nga pagpangalagad ining reminder naton permi. Remind mo siya aksyon sa tumata pa naman tigat isundon tagit ang health protocol. Balikan na karon sa aksyon na boso sa tipo yan sa mga report durante nga nagalibot-libot pa sa pila ka mga porsyon sa Bacolod. Nag-check sa pila ka mga blatter entry sa aton diri ka pulis. Report sa aton sa Patrol 2, ginadurong sa kalwa sa Evergreen Herbal Capsule, pinakabago, pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo pa ba Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. ay nakapag-monitor sa kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dala sa Barangay Mina, Ciudad sa Sipalay, sa kay Toto John Nathaniel Del Monte, La Carlota City, kay na Ilo Lunji, ang masali-suli kasi ito budlabas sa aho, no? Diding along hamin to may gabigit, Gerards Varela, kami lang asawa si Jessica Varela. Alex Montesa and Company, happy listening. Bilili Oligo, Elias Bandada, ayong gabigid rin. No? Kay Mailina Dierit, kay Selvit Yap, ayong gabigid kay Madam Yuni Bilaong, and family dira sa Barangay Panokoy, sa mga ka-berks dira ni Nong Vicente Similiano, sa Chick-In Hotel, gamonitor sa Tunda. Sa kay Lin Air Soljak, ayong gabi dira sa imo. Pagmayon nga pagmonitor. Lisa Iligan Danong, Nena Deras Maniego, kay Shana Rose Baredo, Napoleon Macasa, kamonitor sa ito, tamayaw lang si LR Contreras, Reynaldo Federuso, Lloyd Hipulani Bituon, from Alicia Isabela, Raymond Ligaspi Pineda, tamayaw lang si Lola Erlinda de la Cruz. Sa kay gamonitor sa Cruz de Carlota City da, Raymond Ligaspi Pineda. Sa kay Shine Manalo, tamayaw lang si Nanay Gamay kang Stuto Rinan. Sa kay Melanie Buenafe Escopalaw, opo diyang franja si Boy Bitya. Okay. Sa kay Police Lieutenant Colonel Barniso, dira sa sa may Banwa sa Kawayan. Police Lieutenant Colonel Norberto Barniso, ang mapisa dira nga hepe sa may Banwa sa Kawayan. Liesel Miranda Sakari, kay John Vicente da. Sa pamilya ito sa may Karabala ni Mamaylan, ginatamya yun lang da, aling kay John Vicente, Sangkapis, Amindan. Asis Mahinay da, may gabigid, sa kay Joe Frey Stroff, literally, may
gabi dira sa mga taga-barangay Lagranghara, Carlota City. Giovanni Sope dira sa Montreal, Canada, may gabi igid. Kay Raymond Ligaspi Pineda, check attendance lang siya. Divino Melissa Jr. Kay Vicente Hardelisa Pareño. Jocelyn, may gabi kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey. Shine Manalo, may gabi igit. Meron na si Nanay Gamay Manalo. Edgar Solitorio Castro, pamilya Castro dira sa Banga, Cori. Tinatamyaw na niya, happy listening. Sen Cabales, tamyay lang si Ping Biring sa Lagrangha, La Carlota City, ga-monitor gid sa inyo para tuntunan. Ang iban karon naman, ari na si Alagit-it, naghugpa na kay ma-report na siya. Mga balita ka natipon dito sa area sang Silay, kag Talisay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Action Rofo, Dita, Alagit-it, report. Action Rofo, may gabi. Yes, may gabi sa Derek Kaga sa aton man sini mga action ba ipakutani ba? Kaya ito slokon ta karon. Ay wala. Dumamo ko pala tali kay basi magilala mo nila bla. Bangkawon ta gid. Sa action na nga nagapabilin sa gihapon nga malinong kaga mataway do awalin pa ni kagahapon nga matulotaway buot ya ang mga silainon son. Wala gid sa mga nagapasaway. No? Matulotaway ang ato na area po pagidang sila man sang Talisay ang masako man sa gihapon ang pag-ibot-libot ya sa aton sa kapulisan para lang niya i-maintain ang kalinong kagatawayan pag may masiplatan dila nga nagapanahor kay dakop sila man sa sila din sila mga hagyapo na ubraman sa aton sila kapulisan sa pagpangulan ni Pulis Colonel Robert Pitati, no? Pero actually kinapasalamatan kita ato niya kaina nga langin bisita man kita sa aton diri mga katapungan sa kapulisan andiri sa first maneuver platoon sang 6th Maneuver Company sang Regional Mobile Force Battalion 6 no sa idalong iyan ni platoon leader Police Lieutenant Peter John Silino tungod blessing ini sa kag-inauguration sa ila sining administration office kagang ila sining misol wala actionary sa pagpag balang ini Police Lieutenant Silino sa tunga daw matandog man matyagon sa mga stakeholders kay man sa bulig sa mga stakeholders kay sa iyaman sini mga katapo diri sa kapulisan and sa 6th Maneuver Platoon, first Maneuver Platoon, 6th Maneuver Company, no? Bululigay ini sila para lang din mahuman, no? Kaya according sini sa kaya Police Lieutenant Silino, pag-aabot niya ginadiri, plus kaguman ang detachment diri sa may area sini, sa nga barangay Bagtik Action Eric mo, tupad lang din ni sa Bakulod sila airport, tabok lang din dyan sa dala, no? Pag-aabot niya diri, okay man ang plasado man detachment, o galing kay na human lang sa light material, sining pila nila diri, like ang ila sa administration office. Kagtikon mag-ulan, pati nila sining misol, siguro ito kakabasa, gid sila kagti, miski sapol-sapol nila kakunila operation, nagakapektuhan. So sa bulig sa mga stakeholders, kaya sa iya man sila mga tinawo, sila sa iya, halin sa pagpatrolya, paglagula diri, para mag-maintinar sa kalinong kakatawayan, pag abot nila sa kampo, sila pa ni i-action Eric, gadakop sang pala, saka gapamanday, gapamulpog, no? Sila na mismo nagbuliligay para lamang mahuman. Ining ila sining mismo sa bulig man sa mga stakeholders. Sa subong, makita natin dito kayo na tikatahom na, no? Ang ila sining administration office kagang ila sining Miss Hall nga sa diin na ginapasalamatan gid nila iyasang dako ang mga stakeholders man syempre
Mana kung pambalon talaga tani kay masako kay na siya pulis Lieutenant Cirino ka natin sa interview. Pero hindi tingin siya makuha kasi masako talaga tubang sa bisita action Eric. Oo. Ito sa mga katapos natin sa kapilis ang kapulisan din sa First Maneuver Platoon. Congratulations kid, no? Padayo na lang ang pagbuli kay iti ang aton siya mga stakeholders, ang aton man siya mga pumuling sila noon nga nagalantaw man sa pagpangabudlay sa kapulisan, handa gid nga iya magbulig kung ano man ang bululigan para lang sa pagpaluntad sang kalinong kagkatawhayan. So congratulations kid. So actually Eric, ano lang naman sa natin si Madulo nga balita. Kung may mga dagpo, kung may mga madubuon, insigida, mapabalugid natin nila sa aton sila mga pilalangga ng mga tagpalawati. Kabahin man dito kanina, upod naman to, pagkadto to, si Kap Mikmik Pubal, Kap, yung gabi na sa Barangay Bagtik, si Conjalin Juloptin, nagpapagin natin ng mga opisyalis, dili sa Dakmanuwa sang Silay. So mga Sineri, kung mga sila nga balita natin, si Madulo mga balita. Sineri? Ga Ulanda, why? Kamusta panahon? Dahil sa sila kong talisay? Subong nga gabi, aling kagina, nami-nami kayo wala yung nagtupang ulan, sang ulan, slaw lang gidya, gapugada, gulpi lang yan, mahuyop ang mabasog nga may dala nga ulan, pagtapos pang shock lang natin, tutunuho niya, pagtapos mauntat na. Okay. Tapos, untat na yun. Hindi na malamit, man. Dapulo pugada, gali. Ugada gidya subong na gila pa sa mata natin ang chimpo subong nga gabi, matulutawhay, kabay pa, nga ti sige-sige naman kaya ang aton sininaluyan at sinerik tungod kay habagat, ang aton sini mga kauturan sa shoreline, sa mga igad-baybay, alos na wala din sa pangabihan, kag may pila iya ka mga aton dira mga pumuluyo nga umanda sa light material sila sinibalay nga kampakon siyang balod kalupo bilaksyon Eric. Amo lang dyan aton si Matisan kasi ang mga malupang isda medyo masilingit natin nga tiya mo gina tigkiriwi gitsubong sa bahin niya sa mga mangingisda diri sa may baybayon iya sa sakop sa area sang sila kag talisayson Kaya hindi mas pwede ka pa lawod ka tidlag ko malawod kag madlos hangin. Rogero, kay kung mga bangka pampot mo na, kasi mabulis ko na, isos, kalukoy lang or kalukoy lang sa iyong pangabudlay, kaya mayroon na kung mawasak ang imo sa nga pampot, kung baruto mo na, kag kung hindi ka malumot, so mas mayo nga, pulo pa himuyong lang anay, pulo pa iway lang anay, mo nagaling ka kung masiling natin niya kung damo pagwaon, supot-supot man gamay. Namo ng tirada, supot-supot gamay. Uy, diskartin, supot-supot lang, kaya kadalo man talaga, magmadlos, kag magdalagpo balog, tikiriwit man sa bahay nila. Laban gidi. Ito yung lang Si Ropo mo nang way kapiktuhan kiwi mo. Baka lupad na si Ropo ayos na siya. Bahala ka sa bahala ka sa buhay mo. Sigurado na na yan. Gani, bahala ka sa buhay mo. Mas na importante, lupad lang Si Merrick na sa 30 doon sa birthday. Sa kaya Police Lieutenant Peter John Silino. Kaya patuloy diyan niya sa atong kapulisan niya. Kasi dito sa Barangay Bagtik. Sige. At talaga pa na tumatulong ng mga balita. Kung may mga dalas po mga madubuon sigida, ipabalugin natin nila sa atong sini mga pumuluyo. Report direkta sa Siyudad San Silay para sa Action Night Patrol. Aperban sa Action Grupo Dita Jr. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio. Salamat kina Sheriff Odita. There you have it, live report gikan sa area sa Silay kag area sang Talisay City. A report ng Sheriff Odita ginadulong naman sa iyo sa kaluan sang Life Extension, libreng medical check-up,
Lunes hasta Biyernes upod sila di kalidad ng mga medical doctors. Kadto ila nga pamasyari relaxon GA Esteban Building ara dira opisina sa Life Extension Clinic. Mismo dira sa Life Extension Clinic kabakal ang pinakasikat mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo sa balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Vitamin D3 amo ni siya ang produkto sa Life Extension. Mabakal sa bisan di ila butika, ila restaurant nga branch sang Negros Grace Pharmacy. Ang report pa ni Aksorofo dita ginadulong sa iskalawan sang ITC, nakapagita kabalas sang antioxidant, vitamin para sa mata. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Kag John, Mahilom and Family. Sakay Vanessa Mayo. Dira sa Minnesota, USA, gamonitor gid sa aton. Vanessa Mayo. Kag si Inday Siska. Ara man nagamonitor man sa aton sini nga pangalagad. Paring kinalong sa guys sa Tokyo, Japan. Mayong gabi gid dira sa imo. Kag mayo na nga pagpamati. Happy birthday kay Maria Julia Goles Recto. Nagapamati gisubong halin kay Hyacinth the second. Budlay ko sa kanong blog basahon. Pelton Lipura ta may gabi kag kay Leili Orsus. Mayong gabi dira sa imo. Kay Joseph Nabalian sa Kasag. Q-Direct Resto Barda sila Carlo, taga monitor sila Galio. Ibonibot sir sang Germany. May gabigid ha. Sila li paring kena sa gayo ga monitor gid sila da. Orlando sa Bornay, dara sa Barangay Talokbago City. Transmitter ayon nga pamati man sa ato si salamat. Salamat gid sa kay Orlando sa Bornay. Ano sa report na Aksorofo, may balos mga report si Aksyon. Roger Gotig. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Aksyon Roger Gotig, line number 2 sa report. Sir, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Direct, may gabi sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa ato naman kapag gadulong sa mga balita, Aksyon Direct, mga pagitabo maanda. Dire sa norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Yes. Sa mga balita, Aksyon Direct, rin balita ho, dahil lang daw di mag-kanaw na naman daw. Okay. Na-file ang kaso kay Aksyon Direct batok sa report malang ining himulos o kon kaso nga pagmulisya sang manak ining katapo sang highway patrol group pinakabig nga head sang HPG dire sa bahin sa Sulad sa Cadiz nag-investigate kay na Ay, juice. among kaso Aksyon Direct na patigayon nga mapasaka ang kaso kag na-inquest kay na ang suspect Dini nga hapon may report nga nakapiansa ko pero tigin pagkikangutan naton si Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar Oo. kapag
pag-text siya, mula ka isang text malang aksyonerek mo, tiyo, Gani? Oo. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Rocky Dishar nga hindi matuod din na nga balita nga nakatyansa. Okay. Kundi nga sunod sa iya nga ti ara nagapabilin sa Gyapon sa PNP Custodial Facility ini ang police nga sariin na nagapangatubag sa kaso sa paghimulos sa iya sini nga manak aksyon ereka. Rape ang kaso yung naging far siya? Rape ang kaso in relation sa Republic Act 7610. Di ba ito way ni piyansa? Muna gani nga kaina pagka balo ko nga lima sa akon nga kumari man. Nga may dako ang negosyo di sa sa Ciudad Singkatis may hardware ba. Kaya sila sa ako niya nakatyansa itong amigo mo. Reason ko sinugambal di mag-mention man siya nga isa ka persona nga nagpapili man di siya una mayor. Ano ko nung nag-team nagatag siya informasyon nga nagpyansa. Sa nga tigin pagkingutan nato si Police Lieutenant Colonel Rocky Dishar. Sila ni Colonel Dishar nga wala sa kamatuuran ina nga report action ni recount. So, ara siya pong sa custodial facilities? Ate, ara yapon sa custodial facilities ang Gali City PNP ang ini nga subject ko kuning nga suspect action ni recount. Ina sa kwanto timing ilabing nga pag-inquest mga 11:30 uko lapit-lapit na 12 o'clock sa nga sila sa fiscal. Okay. Iban nga mga empleyado sa Nerek nagmatamat na mula iban duwa man sa City Hall asos daw piyesta ng dilimpukan ng Sonerek tungod sina sa pag-file kaso inquest na sa siling subject. Actually, na sigurano na ito ng Iloy Bla sa bata kag-amo to nga gin say-say man galing kay wala siya nagpa-interview bla pero gin tagaan niya man tagyutay nga background sa pagkatabo nga ara lang sila sa ara kung sila sa Gua Actionerex so matabo ang mga pag-gwa man sa bata sa kwarto nga nagahibi. Dito na dayon nga tigin pamangkot nagwa man ang suspect sa kwarto sining bata gamutok no nagin sugid sa bata ang tarantang ginhimo sa iya sa sining suspect no. Pero edad sa bata ni Jer? 12 anyos aksyonerik pero actually dako na siya may daw taas pag hindi siya yes ng Iloy. Tuod? Oo, kaya yung Iloy asli ati bulok aksyonerik may luitsura man kag may panglawason man aksyonerik okay. Ay mo man yung Iloy niya nga ti bulag naman sa bana pero ti bisan bulagay man sila sa iya sininga bana ang bana siguro hatag naman lang sang sustento. Okay. Sa sining na bata kasi isa nun man na bata ni. Ang sining iniya ang amay ang ngati bulagay na sila sang iya sining asawa kay ning asawa naman amo naman ni ang gin upod-upod abi sining pulis. Nasa entire patrol group kagamo ang iya sining aksyonerik nga ginapuli anda o ang sinari sa di kagamay ari sa di duty sa di black ito taga-silay ni mo. Sino ang taga-silay? Ang babae? Ang pulis pero ito sa pulis ni Jer? 47 may edad na magaling. Ano pa yung sa ka-inano? Oo, 47 ginkuha niya lang gin musinga niya lang iya profesyon kag ang iya trabaho? Correct aksyonerik ako gitama nga actually nakasuglano man kami nga duwag kag makita taman. Yung pag ginulusol man sa iya sining nga tsura sa iya sining mga pangambal man lang. Butang igid sa kalang-alangan ang sitwasyon niya kag pangabuhi iya nga kaayo sa pangabuhi iya. Sa mo nga bagay bata
Tapos siya nga bata, ginhilabta niya pa. Actually, ang balita na ito may... Ang iklaro ko lang, Jer, ang insidente ni Jer, sa sarang natabo ni, hindi lang adlaw o kakahapon. Hindi, kahapon mismo isang responderan sa mga katapos sa kapulisan. Okay. Kung mga dugay na. Okay. Pero pa sa panisahin mo sa bata, ngati amo man na ito kahapon. Amo man na ito kahapon, bali nga daw na natandog sa sangkwana sa suspect na. Kaya saksonere, kaya sa... Prior kahapon niya, wala sa may mga previous incident ka nasugid ang bata nga ginahilabtan sa sang sining stepfather ya. Wala. Okay. No? Kaya mula to, no? Pero galing kati at mga kimpo daw pag-abot sang suspect ko sa Ilabalay butang sa armas sa Ranisa, so pagkatapos sa center table, pagkatapos nag-ubas ang bayo, may mga aras sa kunong gangi perma mga papilis, pati mga apprehension receipt kung ano to. Oo. Nung napirmahan niya, so nagsugo siya sining manakabi sining biktima nga pasigaw ng suga. Tapos pasiga sa suga ang biktima nagsulod dahil sa kwarto. Oo. Nakibot man siya kasi nakita man gani no sang Iloy kag sang lula. Oo, nga nagsulod. Sang tiya ang nag-istorya sa gwa, nga nagsulod sa kwarto ang ang suspect. Okay. Pagkatapos may nabatiag Lacson Eric nga daw singgit bilang nga daw golpe lang naguntat gali kay ginsapo nga naglidayon to ang baba sa biktima. Pagkatapos sa tote mo to nga ang report nga panaysayo sabi dito nga una gin gamitan niya isang iya nga kamot pero sa uli daw lain na gorote gin dala pumersa guro bla biktima dala abi sipa bla dua katiil ka pagkatapos medyo natabog ni ang suspect dito na kay gayon siya magkagwa sa kwarto kay nagilibion dito na kanya balahuma ko na reka. So kainas ang aga pa kita nagpadulong dito man sa lugar tapos nga tigin report man naton kagabi pagkita buka rin interview sa kay police major o police lieutenant Rocky Dishar nagpadulong kita to sa area kay pangita naton tong location kay dala sa balay mismo mutong sa Gilano na tong siya kagang lola pero ang Iloy kagabata wala na kasunod pa sa tiya nga naglakat sila temprano paaga pa bla kay ipa-check up ng bata kada sunod sa tiya ga bleeding ay sus ang bata no amo na ang iya sila nga pagpayag ya. So dari pagkatapos nga nagsunod magita sa police station kadito sa Women's and Children Protection Desk nga talatapan sagwa kita tong Iloy na istorya man nato di ko na nung plano nyo ma'am sila niya sila ko hindi bala pila ka mga kapay nag-upod siya more than 3 years kung nga nag-upod sila sa pulis sila ko wala ka man na batyag naluoy siya although nga makaluoy man niya nga unagin habis ang bata sila niya ako sa ako lang ganyan daw maka-istorya pa ko tayo sila nga amay habis ang akong bata ara na sulod sa women so kasi gusto niya gidya nga ipasaka ang kaso te why siya kuno na sa may mahimo pa kuno mo ang pasaka iya kagana pa kaso nga mapasaka ang kaso sa korte ang amay sang bata ni yes sa pagya kagaina na istorya ko to ang amay sino sa amay nga ipasaka niya gulong kaso no tamo to nga sang sang aton man to nga nag-una kita to kay nasa City Hall Building 2 kay damo po klamay si kaso kasi lingko dito magyapod lang mapadulo wala lang maduga na yon mula nga lapit na magugto nag-abot man dayon to ang pulis sakay na ang ining suspect pag ang ginikanan man agod nga i-file ang kaso kung nasa Women's and Children Protection Desk so natigayon yun nga ma-inquest, no? Inquested na gid siya. Yung muna, hindi mo tuwad nga nakapiyansa. Kundi nga ara niya po nakahunong sa PNP Custodial Facility. Ang isa ka M16 nga armalite rifle, sila nga set of firearms. Ang iya sila nga isa ka
isa ka 9mm nga caliber pistol, kag ang isa ka Toyota Avanza nga vehicle nga assigned sa iya halin iya na government owned ini, kag assigned sa highway patrol group nga tin-assign man sa iya mo na action erect ang turnover sa kapulisan sa iya man sini nga opisyal. Kagad agin takalagin na balik man eh matapos nga gin kuha ini gid turnover man ni voluntarily kay disarmahan man ni sa police. Ang iya sinisilakyan may isa patugali ka M16 armored rifle nga sa sulod nga issue mismo sa iya. Okay. Sa patrol group. May ara nga pila ni apat tanan ka mga long magazine nga mga 50 ka mga live ammunition kang 5.56 sa generic nga bala. Muna ang naman ang Toyota Avanza ni Avanza. Oo. Pansa Toyota na no color Yes. gray. Oo. Nga may number nga Foxtrot Golf Romeo 179. Amo ini ang gin turnover sa kay Police Staff Sergeant Eugene Yosores. Amo ni ang tagsakay Police Staff Sergeant Roan Bustillo. Okay. Mga taga-provincial Highway Patrol Group. Group in action na rekati under sa province nila mo. Ini siya. So, amo na, padayon karon nga destinado sa bahin sang Cavite City PNP ining 47 anyos na pulis. So, sa report may first family mag-inisa dali. May pamilya na ginasay doon kung anong status kung nga naka-angkol man siya sa karelasyon dari sa may syudad ng Katitak-Sonerek. Diba sa Bulaga, mas nakasawa yan, ano? Base, Malak-Sonerek eh. Actually, damo man naga siling ano gini mo, yung tawag siligani, ngiti maayo man nga pulis kaga daw ka konsiderabor man sa iya. Pero, damo man ang nagapagkamalaot. Kabalo naman tate, di ba highway patrol group, amo nang ibra mo ganina, mo kontrak na lunch na eh. Oo. Basta ang ibra mo yan pang nakop, bantay dalan, no? Dumamo naman na Japon sang LTO nga tibisyanado pag taglong o tsakton sa ibra. Hindi ko na pre-jackson na rin nga wala sang may makontra. makontras na, no? Kasi kabalo naman tayo nga mo ng trabaho. So, ikan diri sa ito, damo liman di mga reklamo sa kinerik mo, sa local station. Wala nga tayo muna sigutiway, man may mapa-interview. Dapat maka-interview, kag ma-interview man sila nato kung ano mga reklamo. Or if not, ipa-blatter para nga aton man sila pasabton. Pero wala man sang blatter, wala man sang reklamo. Gusto lang nila nga munuhon lang kuno kag para matap na ina. Pero tiway magtasang basihan action erect, no? Sabano daw wala man gudya sang reklamo, ginisira mo lang ning daw buti kabudlay nga lutson naman nga kaso sining involved action erect nga pulis. Sa gubernator nga balita, ini ang may katalanman sa pagdakop sa isa ka wanted person na may kaso ining homicide. Pero tinaw gamay-gamay mga piyansa. Sinigin dakot mga alas 4 pasado takla sang kahapon. Ini si Ruel Tundag Baganan, pintadyo sa gidad kag resident sa Sitio Makasayang, Barangay Mabini, Siling Syudad. Ang report nga ini siya ang nagapakatubang sa kaso nga homicide nga ginisyo sa RTC Branch 60 with case number 18-6595-T kagin na pirmahan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, ang presiding judge ng RTC Branch 60. Nakapit sa Pebrero 1 to 2021, pinigina mga tuwig kag 40,000 pesos sa ginapanagot sa korte para sa iya sinitemporaryo nga kailwayan. O galing ito wala pa man generic magkapiyansa at intanayin man karon ngayara sa kapinte custodial
facility ni si Ruel Tondaga. So para mo nga tumadulong nga report, balita, mga informasyon action Eric ato ni sila nga madulong man sila mapiniod diri sa akong area of responsibility. Pagyapon sa ginatamyato ng kampanya ni DS, Mr. Jonathan Cadiz, so tujuan ginebasan ko, kaya pamatigid sa ato si amigo William Prias, paringyaw si Tagamangyan na tagsabong man, ginatamyato may pagpamatid na sila Judy Delmo, amumanda kay Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong, kag si amigo ta Sir Philip Kinalonsagay sa Tokyo, Japan. Si Police Major Jake Marilla galing na pamatiing sa aton sa banwasang lugar ni Inigaran. Okay. Okay, tune in man sa aton sa direct diri sa aton pag dulong sa mga balita. Si Toto Alvin po inulan, kasi mami niya pamatiman mayong gabi kita may lang pagja pa urok-urok. Direkta sa kalamtangan sa may norte kaman sa probinsya sa Negros Occidental, una sa balita, una sa aksyon. Ni Aksyon Roder Gutimig Report. Sa Bacolod, Aksyon! Radio! Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kid Aksyon Roger Gotim live report gikan sa Northern Negros. Diyan mo gid na pasaka ang kaso tong HPG nga head sa Cadiz. Labtan niya kita si Manak, positive gid. Rape gid ang kaso ya, tibal David gid sa. Kakas gid ubos gid ang benepisyo ya. Huwag siya papato mi 5 na. Ano man nga sus. Kaayo nga obra laktan sa tinunto. May kapitira kay Norby Bautista Susan dira sa may Duha, Qatar. Kag Happy Natal Day celebration sa kay Ronald Carmona sa Barangay Banago. Halin na kay Manong Emil kag kay Manang Nilida Lopez. Magabalik ang news sila patutunan. Pagbalik naton, balik ang report sa Patrol 2 with Action Eden Abuso. Pagkatapos lang, sa ato importante nga mga pahibalo. This morning. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kisa pagserbisyo balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Pagdayon, Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action
radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, Pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, Aksyon na may dala at palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tabagat mga bidira sa kay Migota Ronnie Inyon sang Angel Taxi. Gamon ito sa tusto Ronnie Inyon sang Angel Taxi. Salamat gid sa imo dira nga pag-monitor kapag pamati. Balikan ta sa aksyon din na boso sa Patrol 2 sa isiri nga final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita.
Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa aksyon nila boss sa balik report. Aksyon natin, please come back. Action na Eric naglambot sa 40,000 pesos na balor sa ginasuspetson Cebu. Ang nakuha naman sa Police Station 4 sa Barbers Operation. Naging patgayan sa Purok Star Apple 2, Barangay 27, Ciudad San Bacolod, kainat ang hapon. Ang nagpanangin kilala kay John de Vinagracia, alias Rakman, 33 anyos ang edad, kag-residente man sang nasambit na lugar. Nagkuha kay de Vinagracia ang limatanan ka sa Shea sa ginasuspetson Cebu, nga buluban na may kabugaton nga anong kagramos kag may DDB value nga 40,000 ka pesos kag nakuha man ang iban pa nga drug paraphernalia. Sa CCTV Nagracia ang place karon sa custodial facility sa Police Station number 4 kag mga tubang sang kaso sa illegal nga paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Balikalin sa patrol ang ka-action ni Action Hindi na Bono. Una sa balik ng action. Sa pagkalas, Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kini na boss. So, there you have it. Kabugusan kapag pangalagad sa Action Night Patrol program. Sa Miyerkules edisyon makabalik ini buwas Webes sa aton nga mga greetings sa weta mabasa so rigid sa Mother Times malambutan ta kitang news sini nga pag pamati kag pagpanamyaw. Ato sa lima patrol la unit report selection nga napalagad kami action na Roger Gotiv, action Rofodita, action ni boss of course, action Papang Nixon Taho, mga tunga piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol, News Center action ng Defensor Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Oliver Pason, backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Ciudad Sagbago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ang Kurman Action at Patrol Program Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, ni Siring Adios amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo.